May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Curfew for minors luyag sa Comelec kay patuman sa gwa sa registration site. Backchip ginlunsar sa Bacolod City. Pagpangawat sa itlog sa Burgos Market dakop sa CCTV. Biktima, nagapangita hulman sang kwarta para matabunan ang balayran. Tagiya sang Talyeria ginpatay by 13 kaigo sang bala sa lawas. Kag sa Good Vibes, may 14 ka mga flavors ang halo-halo nga pwede pilian sa kaliluna nga kalan-an sa Silay Sea. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, naga-average karon sa 131 cases per day sa COVID ang Western Visayas base sa July 17 nga report sa Department of Health Region 6. Sa bulan sang Hunyo, ang average yara sa 33 cases per day kag sang bulan sang Mayo na record ang pinakamanubo nga average 8 COVID cases per day. Sa July 18 nga report ng DOH, 106 ang new cases sa Western Visayas, 35 diri ang gikan sa Iloilo Province, kag 26 ang gikan sa Iloilo City. 17 naman ang gikan o kung na-report gikan sa Bacolod City, kag 6 ang gikan sa Negros Occidental. Damlag pa nagpahayag na si Governor Eugenio Jose Lacson nga mahimo sini nga semana magdangat na sa 100 active cases ang Negros Occidental. Sa July 18 nga report sa Provincial Incident Management Team, 46 ang active cases sang probinsya. Samtang, padayon ang pagduso sang vaccination program. Mahinay ang pag-idog sang kampanya para sa bakuna, pero sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, padayon ini nila nga ginaduso. 65.42% ang fully vaccinated sa probinsya. 59.67% naman ang yara sa A2 category. Madubo pa man ang pagbakuna sa mga kabataan nga yara sa 5 to 11 years old. Ini ang isa man sa tutukan karon labi na sa natalana nga face-to-face classes. You know, ang problema talang kung kisa, sa bago, they are saying nga why naging sila sa bakunaan. Which might be true. Talisay the same. Which might be true. Ang access mo sa Bacolod kag sa mga malls siya, do ka dasig. There might be nga imo nga clients kung ay katugin na undergo kagari sa Bacolod, makadto sa malls pagkakita ng kabakuna. That is coming from bago, mapulito to vaccinated na, hindi na mag-report ng papabukana pa kay vaccinated din siya. Sa number 9, LTO office sa Banwasang EB Magalona mahimo na nga mag-operate sa una nga semana sa bulan sang Agosto. Gininagurahan sa kahapon ang bagong LTO office sa Banwasang EB Magalona. Sa pagbukas ng sini nga branch sang LTO, ginalauman nga ma-decongest agad amuon sa mga transaksyon sa LTO Bacolod. Ang mga okasyon, ang ginpangunahan na Governor Eugenio Jose Bong Lacson, 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez, LTO Regional Office 6 Director Eric Leonard Tabaldo, kag Mayor Marvin Malacon sang EB Magalona. Sa pagbukas ang operasyon sa EB Magalona District Office, ang ginaprubahan paagi sa Republic Act 11749. Sa mensahe na Lacson, Benitez kag Malacon, ang pagbukas sa among taratapan ang dako nga bulig hindi lamang sa mga pumuluyo sa among lugar kundi kalakip na ang mga kaiping nga mga banwa kag syudad. Sunod sa kay LTO Regional Director Eric Leonard Tabaldo, ginalauman nga makaumpisa na sa nahauna nga semana sa Agosto ang operasyon sa among taratapan nga natala na pamunuan ni Ruben Tampos bilang District Office Head. Sa number 8, Commission on Elections sa nagapaandam sa mga nagaparehistro nga dapat mangintampad sa ginahatag nga impormasyon. Sunod kay Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria, isa ka election offense ang pagdaya o kon maghatag sang hindi eksakto nga impormasyon kag sara nga mapilanggo ang mapamatud-an nga hindi amo ang impormasyon nga ginhatag. Dagsa na nagapila karon sa registration para sa SK kag barangay elections. Labi na nga tubtob na lamang sa Sabado ini. Angot diri, nagahinyo man ang COMELEC sang malawi nga pasensya gikan sa mga nagapila bangod ginahimo man sang COMELEC ang tanan
para ma-accommodate. Sa July 18 nga datos ang COMELEC, 67,843 na ang tigayo yung naka-apply for voters registration kag kalabanan diri mga pamatanon. Isa man sa rason kung nga nagdamo pagid ang mga nagparehistro suno kay Ana Nuria amo nga nagabaton subong sang application for transfer of registration. Dugang pa niya amo nga ginabaton man sa karon ang sang COMELEC ang barangay ID o kung certification para sa amo nga mga application. Sa Election Registration Board hearing pa nga natalana sa Agosto 1, mapatud kung anugid kadamo ang nag-apply para sa transfer of voters registration suno sa COMELEC. So may recently sa 2020 Supreme Court may muna. So warning lang yan. No? Hindi naman yan bang mo sila. Pero sa warning in case ma-filean ka mo kaso, it is an election offense. Mag-represent ka mo, mag-star ka mo, resident ka mo sa mga lugar. Tapos mahasaylo ka mo because magadaga ka mo nga mga parente, etc. So warning lang sa inyo. Also, nag-allow kami subong sa ngamon, sa barangay namon yan, no? Sa bagong resolution. Sa una, wala na mag-allow ang barangay ID. Recently, nag-allow na kami barangay ID. Sa number 7, ang ginaligar pagbaligya sa pusil, kagang wala natuman nga transaksyon sa isining nga car repair shop, ang pinalamang sa mga anggulo ginalantaw sa karon sa PNP nga motibo sa pagpatay sa isa ka tag-iya sang talyer sa barangay Villamonte sa Bacolod City. 13 tanan ka mga pilas sa nagkanlaing nga bangin sa iyang lawas ang inisyal nga nakitaan sa PNP sa bangkay ni Jose Eduardo Buot. Patimaan sunod sa kay Police Major Richie Gohi sang kaakig kag dumot sang wala pa makilalaan nga gunman nga nagtiro kag nagpatay sa iya sagwa sang iyang atelier sa Purok Kamunsil sa barangay Villamonte sang Domingo sang gabi. Ginsilig man ni Gohi nga kabahin sa mga anggulo nga ilang ginapadalman ang mga ginaligar pagbaligya sang biktima sa mga ilegal nga pusil kag ang posible mga kapaslawan niya nga matuman ang mga transaksyon sa ginadumala nga repair shop. Nagwa man sa pagpangusisa sa kapulisan ang biktima ang ginasundan sang gunman. Ginatipo na sang PNP ang mga nakuha nila ng mga kopya sang CCTV nga malapit sa natabuan sang krimen agud makilala ng gunman nga nalagyo sa kay sa isa ka green nga auto. From owner na siya sa shop, daw may info kami na receipt na daw transaksyon ni sa armas, nga long kag short firearms. Tapos daw ang presyo ya mahal pero pag palantaw gali daw hindi man kurig ba lang ang mga firearms. So pero i-validate pa na naman. Sa number 6, dakop sa CCTV ang aktwal nga pagkawat sang mga itlog sa isa ka baligyaan sa Burgos Market kaina sang aga. Ang biktima ang kinahanglan pa nga manghulam sang kwarta para may itabon sa kinawatan nga itlog. May report si Romeo Subaldo. Makita sa sining nga CCTV footage ang ini nga tigulang nga lalaki nga nakaputi nga t-shirt nga nagpalapit sa atubang sang Burgos Public Market. Nagplastar pagid siya pungko sa pulungkuan nga ginapanagyahan man sang iya nga biktimahon. Nagulat sang timing nga masako ang tanan kag sa makakita sang oportunidad, nagpawala kuha sang 5 ka tray sang itlog kag naglakat nga daw wala lang sa may kinawatay nga natabo. Nagtabok sa balik kag nagsakay sa nagahulat nga e-trike. May pulis pa nga naka-duty sang among inora sa gwa sang merkado pero ang tanan wala nakahibalo sang natabo. Suno kay Nene gumatas, gintugyan sa iya ni Chay Neneng nga katupad niya man baligyaan ang iya sini nga mga baligya kay mabakal siya sang sudan pamahaw. Pag abot ni Chay Neneng, nakibot siya nga wala na ang mga itlog. Yang itlog ko daw, siguro ay makudak kita itlog. Siya, gintago magoro, siguro wala ah. Siya, may itlog ko din naging kuwan ba, yapato natin loan. Siya, laway ng itlog ko. Si Chay Neneng o kon si Elisa Katakata, amo ang nagapanag-iya sang ginkawat nga mga itlog. 54 anyos na siya kag adlaw-adlaw nga nagabulante sang itlog. Wala niya mapunggan nga magtulo ang iyang luha samtang nagaistorya. Nibog ang ulo niya kung diin siya makuha sang 1,000 ka pesos nga inugtabon bilang bayad sa mga ginpangawat nga mga itlog. Order yad tutan isang isa ka customer. Pag lantaw CCTV, ginahakwat niya sa tigulang. Tigulang ang nagkuha. May e-bike na to daan, no? Sa tabok, tulad Oo, siya. sa tabok. Ato man to pulis. Wala man kabalong pulis may Why kinikinig na watay man. Why kabalong ang kinawatan kay pagsaka ya galing daw iyayat. Tuwad lang sa dayo kay amo na kay lakas man. Kuan bali manghulam naman sila kay ibayad. Ay ginaan sada ko lang ang itlog.
Trending sa mga vendors ang natabo nga kinawatay. Ginalantaw nila ang video kag hindi nila kilala ang tigulang. Suno pa sa kay Chay Neneng, nagmuno ang iyang utod nga kung makilala ang persona nga nangawat sa itlog, ila kuno ipakastigo ang tawo pero si Chay Neneng hindi pabor dere. Hambal na akong mahuli, hindi mo ikat. O kumadakpan ko na ako, hindi pa kastigo. Hindi niya makumakastigo, gusto ko bayaran niya lang ang itlog. Kung malantaw niya ka sa video, ano gusto mo ihambal sa iya? Amo na ako hiyambal sa iya nga, iyalang bayaran ang itlog. Hindi man ako sa pasakit kasi gulang na. Subong nga hapon, ipablatter niya sa PNP ang among nga insidente. Nagalaong pa siya nga kuntani makonsensya ang kawatan kag bayaran siya sa mga itlog nga kinawatan kay iya ini nga ginpangabudlayan. Sa number 5, 137 megawatts nga solar farm ang ginadusok sa karon nga ipatukod sa Banwa sa Calatrava sa Cavoites Power Corporation. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga kaupod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kagkatapos ng sanggunian panalawigan ang nagsapol sa mga executive sa mga among nga kumbuyahan naging pamunuan ni Cherry Orias nga among project manager. Gipresent sa mga opisyalis sa probinsya ang plano para sa among nga proyekto. Ang lugar para sa solar farm ang yara sa Barangay San Isidro nga ginapanagian sa pamilya Valmayor nga ipaidalom naman sa isa ka lease agreement sa sulod sang 25 ka tuig sunod sa kay Lacson. Ginalantaw nga masugdan ang proyekto sa masunod nga tuig sunod sa gobernador. Sa number 4, Interagency Task Force pabahay ang gipatukod para sa on-site housing project sang syudad. Ang Barangay Banago isa lang sa mga coastal area sa syudad nga may madamo nga illegal settlers. Gani kaina, nakighinun-ano na si Councilor Vladimir Gonzales sa Barangay Council sa plano nga itukod ang nahauna nga on-site housing project. Sunod sa chairperson sa Committee on Urban Poor Housing and Resettlement sang Konseho, magatukod sila sang Interagency Task Force nga amo ang magahatag atensyon sa pagpatuman sang tikang agud linibo ang sarang makabenepisyo sa housing project nga ginaplano itukod sa purok Mahimulaton, Katilingban kag Bayanihan. Ginakalipay naman ni Barangay Banago Punong Barangay Ricky Mijares ang plano sang Benitez Administration. Sa madason nga semana, magaupod sila sa public consultation agud mapatpat ang mga tikang para sa housing project. I am also creating a interagency task force pabahay. So hindi para mas dasig-dasig kung may problema ko sa legal, may problema ko sa amo nga department, mapatawag ko sila nga dasig ang action. We are also going through a program which we call community upgrading. Tanawon namon ang mga status sa mga properties, either it's privately owned, bank owned, government owned. Then from there, we will be able to make corresponding actions. Nga upod kami sa barangay council, nag-confirm man ang barangay council, why not nga hindi ta pag-iatag sa Panguloyo kay ilan niya. Kay ining project, hindi ni sila nga libre mong atag, kundi may ara ka nga balayran nga gamay, nga which is nga nagambal ko nga gamay lang nga kantidad pero i-public hearing tagit. Sa number 3, Provincial Health Office ang nagapanuwagan sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga magporma o kundi reactivate ang Dengue Task Force. Sunod sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ang Dengue Task Force ang ginapamunuan sa Local Chief Executive. Mayorya pa sa mga kabanwahanan ng syudad sa probinsya ang wala pa maka-activate sa ilang Dengue Task Force sunod sa kay Tumimbang. Labing importante ang papel sa Dengue Task Force bungod ini amo ang magasabat sa nagabuhat sang tikang angot sa away kontra dengue. Unahon sa probinsya tutukan ang mga LGU nga may mataas nga kaso sang dengue nga nagalakip sang Himamaylan, Kabangkalan, La Carlota, Hinigaran kag San Carlos. Pagasundan nila ini sa mga rekorida, pagpanagtag sang larvicide, kag pagduso sang 4S nga nagalakip sa pagpangita kag paguba sa mga breeding places sang lamok. Ang fogging naman ang ginapatigayon sa mga lugar nga malapit sa epidemic threshold. Ang Negros Occidental ang may pinakamataas nga gin-report nga new cases sa Western Visayas sa datos ng DOH sa July 2 nga report sini. 2,036 ang dengue cases ang probinsya sa July 9 nga report kag napulo naman ang napatay. I will not be mentioning names, but definitely may ara. Siguro majority pa, why? Wala, at this time. I don't know, kay it is mandated ka before pa, na dapat may ara, gina-enforce, ginanamon yung
dapat mag-create is como task force. Ang function sa task force is really for dengue. You have to call sa inyo, it is being headed by the local chief executive, but it has to be pushed by the health sector. No? It has to be pushed. Kaya dira na siya ma-undergo ang mga inyong resolutions and all mo in support of the dengue. Ang whatever you're doing in support of the dengue, kung makinanat ng mga logistics, being the LCEs, ang head siya na sa task force, definitely ma-address niya na. Sa number 2, backchip ang ginlunsar kadungan sa medical mission sa Bacolod City Government Center. Ginsugura na ang registration para sa Bacolod Comprehensive Health Program sa Benitez Administration sa BCGC. Suno kay Mayor Albi Benitez, ang health program ang magapasiguro nga wala sang residente sa Bacolod ang hindi maka-avail sang kinahanglan nga hospital assistance sa tion sang emerhensya. Kadaman sa mga nakaparehistro para sa backchip mga senior citizen gikan sa Barangay Takuling. Ginakalipay nila nga magluwas sa backchip, nakapakonsulta pa sila sang libre kag may nadala pa nga mga libre nga bulong sa ila pagpauli. Registration pa namin, may mga dugay pa kami ang pinatantay noon, mga yung makukuling sa council, no? Sa city council, kay kinanlan, ipasar pa nila ang atong agreement, kag ang atong ng programa para matagad sa pondo, para makapirmata sa isa ka agreement sa mga private hospital. Dumani na, ang inambal by the government o private, hindi na kinanlan magkalibong kay kayuhon na sa backchip program. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Comelec Bacolod ang naghingyo sa PNP nga ipatuman ang curfew for minors sa gwa sang mall kung saan sa kalon nga napatigayon ang satellite registration. Las 8 sang aga hasta las 5 sang hapon ang satellite voters registration nga ginapatigayon sa Comelec Bacolod sa mall. Pero halin sang gitsuguran ang pagparehistro sa Hulyo 4 para sa mga barangay kag sangguniang kabataan elections, madamo ang nagapinulaw kadamaan mga minor de edad nga nagapila para magpa-register. Sunod sa kay Attorney Cathrina Trino Kanya, bisan ang management sang mall ang naga-discourage sa publiko ilabi na sa mga minor de edad nga maghulat sang kaagahon tubtub magbukas ang mall. Panawagan niya sa Bacolod City Police Office nga kuntani mapatuman ang curfew for minors. Nagapati si Kanya nga kadamaan sa mga kabataan nga nagaedad 15 tubtub 17 anyos ang ginahakot pa sang pila ka mga individual para mag-transfer sang boto sa lain nga barangay. And for this last days ang registration nato nga kita dara sa Robinsons, ang Robinsons is very also firm nga hindi man sila mag-allow sang tawo nga magsulod sa ila premises the night before sang aton nga registration for the next day naton nga registration. Wala kita naga-encourage and nagaayo man kita kayo sa aton man nga LGU siguro sa aton kapulisan basi kung may ara kita pa nga mga existing nga curfew hours, especially for the minors, na kung posible basi pwede natin ma-enforce. Well, depende na iya sa ating kapulisan. Sa Good Vibes, isa ka kalan-an sa Silay City, may 14 ka flavors sang halo-halo nga pwede mapilian. Halin sa original, mango, avocado, kag madamo pa. May report si Romeo Subaldo. Sa may Antonio Luna Street sa Silay City, makita ang isa ka orange nga balay kag kalan-an ini ang Kalye Luna. Magluwas sa mga pizza, nachos, kag ice scramble, isa sa mga ginabalik-balikan diri ang halo-halo. Kay man, hindi lang isa o kunduha ka mga flavors ang imo nga pilian, kundi 14 tanan. May original nga super special kung sa diin all-in ang tanan nga ingredients halin sa ice cream pakado sa leche flan. May mango flavor, mango graham, mais con yelo, avocado, may halo-halo de leche, ube con queso, buko pandan, banana con yelo, mango de leche, mango Oreo. May super special nga ang ice himo sa ube. Kag kung may available nga prutas, may ara man sila sang langka nga flavor sa kaluhalo nga luyag mo ipadala sa kilala mo. Pwede mag-dine-in, pwede man mag-take out. Istorya sa tag-iya nga si Chona Montero sa nag-resign siya sa call center. Diri niya gingamit ang iya nga separation pay sang una kalan-an lang gid. Tapos pag-resign ko, ang nakuha ko nga nga low payment tamon nga amo
naging ano ko sa Sugod. sugod ko sa business. Tapos hindi pa kami sa una nang halo-halo kita nga mo nga nang nisugod lang kami sa nachos, batchoy, tapos ang uli ko na ang halo-halo siguro mga late 2017 na. Sa nakatilaw sang halo-halo sang isa ka kanan-an kag katigas ang ice, nagpamensar siya sang pamaagi kung paano mapanamit ang ice pa lang mismo. Siguro kay galibot-libot kami. Kakaon man band siya ko, man. kakaon. So try kami sa ngila mga halo-halo. Tapos sa muna ay nakatry kami sa isa ka nung mga tiga-tig-agi na ila ice. So tamo na ba kung paano bi kung mag-try to himo-himo ma-invent ko sang amon man nga ice nga lain sa iban. Amo na daw na na formulate ko ang amon halo-halo. Special na ice din ninyo. Siya gitang feeling mo ganda lang, special na ice. Siya gitang pinakas... Oo. Kaya halos mga customers naman magkaon sila ng balgit sila yung ang ice na mulain kaya hindi ba Ang laining texture ng ice nito, ano? Ang mga kanakot, yung asdan mo. Okay. Kamu na wala kami ka kalamay na siya, kayo sa... Sa ice pa lang. Sa ice pa lang. Tapos natimpla na siya ng tanan. Naito na texture niya, no? Oo. Kaya tayo sabor sa ice. Kag subong, bangod sang secret ingredient niya sa paghimo sang flavored ice, ginabalik-balikan sa mga tawo ang ilang nga halo-halo. Sang pikrik gani kuno, makapaubos sila sang halos 200 ka cups sa kada adlaw. Subong nga amat-amat nagbalik sa normal ang tanan, bisan tig ululan, maka 50 sila ka cups. Subong, may branch na sila sa Talisay City, kag nagaplano man sila nga mag-branch out pagid sa Bacolod kag Victoria City. Barb, ang namin siyang ice pa lang barb sa Buruson na. Ay, okay. Natimpla. Sila ang gobra sila ice nga natimpla na nga daan. Favorite mo? Ang super special. Kay all in. Tanan nga ingredients sa may ilat siya flan pagid. Matilaw mo ko to, Ming. Dapat kid barb. Try mo. Kagabi itong mga balita sa Negros Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.